Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, March 30, 2026. Pagbutang sa mga brewing machine sa mga barangay sa paghimo sang barato nga diesel, ginaduso. 12.50 ang saka sa diesel sa buwas, 2 ka pesos kag 50 sentimos naman sa gasolina. Negros Occidental, ipaydalom sa Blue Alert sini nga Semana Santa. 3 ka mga menor de edad patay sa mabunggong ilang motor sa bus. Kag sa Good Vibes, bagong kasal, nagsakay sa kabayo na lang kay kamahal sang krudo kag gasolina. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, naka-blue alert ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para sa Semana Santa. Paghalong sa mainit nga panahon, lakip sa mga ginapahanumdum. Sumugod Abril 1 kon Miyerkules Santo, tubtob Abril 6, ipaydalom sa blue alert status ang PDRRMC. Nagakasayuran na naka-standby ang mga disaster teams and kaso nga kinahanglan ang deployment. Suno kay PDRRMO Head Irene Belplotenia, ang mga areas of convergence o kung ang ginasayuhan kangay sa mga simbahan kag ruta sa mga posisyon ang tutukan sa Semana Santa. Tutukan man ang mga beaches kag resorts labi na pag-abot sa Sabado kag Domingo. Mataas ang heat index sa Semana Santa gani ginaabisuhan ang mga magapakigbahin sa religious activities nga magpabilin hydrated kung nagapaidalom sa medication, hindi pagkalipatan ang mga bulong nga ginatumar. Magdala sang tubig kag proteksyon sa init. Mas maayo pagid kung nakapahuway para mahandaan ang anuman nga religious activity. Nagapahanumduman si Plotenia nga magsunod sa ginaabiso nga protocol. Sa mga ginikanan, hindi pagpabayan ang mga kabataan. Sa mga magpamilya o kung grupo nga ululupod magalakat, maayo man nga may naplanuhan nga meeting point and kaso nga magtalangay. May preposition ka namin, tapos nang daw ready na sila in case may arat sang deployment, pwede sila matawag kag nang i-deploy sila in case may mga emergencies kita. If you notice, ma'am, no, lately naga-40 kita, no, so ang aton na ma-expected kita nga medyo mas init ang aton ma-experience this week. Sa number 9, Negros Power nagpaathag nga peke ang nag-viral post parte sa energy lockdown. Nagpaandam ang Negros Electric and Power Corporation sa publiko nga likawan ang pag-share sa mga post ng isa ka peke nga account nga nagagamit sa ngalan sang Negros Power bangod sala ang ginahatag sini nga impormasyon. Base sa isa ka official post sang Negros Power, isa lamang ka Facebook page ang ila ginausar kag mayara ini sa masobra sa 230,000 ka mga followers. Magluwas sini, wala na sang iban pa nga account nga ginagamit ang NEPC. Ini kasunod sa paglaptas ng post ng isa ka Facebook account nga may ngalan man nga Negros Power nga posible mayara sang energy lockdown nga matabo sa pungsod bangod sa padayon nga pagtimbok sang presyo sang gatong kag kakulang sa supply sini. Panawagan sang NEPC sa publiko nga i-monitor lamang ang ila official Facebook page para sa mga eksakto nga impormasyon. Pagklaro man sini nga wala sang rotational brownouts nga pagapatigayonon ang NEPC sa karon. Likawan man ang paghatag sa mga personal nga mga impormasyon sa mga pages o kung accounts sa Facebook nga nagagamit sang pangalan nga Negros Power. Ginsiling naman sa Deputy Speaker sa House of Representatives nga si Bacolod City Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez nga wala sang energy lockdown nga matabo sa pungsod. Lockdown? Ma-lockdown kita. Kasi natural nga lockdown kaya hindi nakabiyahe kay mahal ng gasolina. But wala gina.
Sa number 8, may mga palaabuton nga investor nga magasulod sa Bago City. Wala pa man ginpatpat ni Bago Mayor Marina Mayet Havellana Yao, pero pila diri ang sapatag sa enerhiya kaangay sang wind kag hydropower. May pila man ka mga commercial establishments pagid nga ginapaabot magasulod sa syudad. Samtang isa man sa mga proyekto nga luyag niya ipatuman ang pagpatukod sang dormitory labi na sa mga estudyante nga gikan pa sa mga malagyo nga barangay sang Bago. 10 to 15 million pesos ang pondo para sa ginaplano nga dormitory nga ginalantaw maka-accommodate sang 150 ka estudyante. There are a lot of business prospects. We are still in the process of talking about it, and hindi pa sila bilakar gusto nga ipabalugid right away. And kadamo mga national offices will be there also, and there will be a lot of establishment coming in. So of course, big thing is Bago, may Jollibee coming in. You're gonna be as Robinsons is coming in Bago, and a lot more businesses nga maabot nila. And ang inagid ang sa hydro nga mga projects, and a lot more coming. This is one big thing galing nag-promise mo ko nga hindi ko i-divulge, Carl, but hopefully there are a lot businesses nga coming in, investors looking for places in Bago to invest in. Yes. Sa number 7, driver patay, iya angkas na kaluwas sa pagpaniro sa Murcia. Nakaangkon sa mga igos ang bala sa iya lawas ang driver sa motorsiklo samtang nakaluwas ang iya angkas sang sila ang ginlambatan kag gintiro sa Purok Mirasol, Barangay Caliban sa Banwa sang Murcia pasado las 7 Domingo sang gabi, Marso 29. Papauli sakay sa motor ang magpakaduha nga sanay alias Aljon kag alias Nico matapos sila ang nagpamiesta sang may nagtiro sa ila. Nagwa sa investigasyon nga si Aljon nga amo ang driver sa motor ang naiguan kag nakaangkon sa madamo nga gunshot wounds. Natumbang motor, nakadalagan si Nico kag nakapangayo sang bulig. Padayon pang investigasyon sa motibo sa pagluthang sa magpakaisa nga nagresulta sa kamatayon sang isa sa mga biktima. Sa number 6, 3 ka menor de edad patay sa mabunggo ang ilang motor sa bus. Nagdasok sa pangunahan nga bahin sang Ceres bus ang motorsiklo nga ginasakyan sang 3 ka mga menor de edad sa Taytay Martesan, Barangay Burgos, Cadiz City sadtong Biyernes ang gabi, Marso 27. Dead on arrival sa ospital ang 17 anyos nga driver kag angkas sini ang isa ka 13 anyos nga lalaki kag isa pagid ka 17 anyos nga lalaki, tanan residente sang Barangay Burgos. Nagwa sa investigasyon nga hana kung tani nga mag-overtake sa isa ka salakyan ang motor apang nagsaylo ini sa pihak nga lane kag nakabunggo sa nagasugata nga bus. Bangod sang impact, naglabog ang mga biktima sa sementado nga dalan. Sunod sa pulis, may inisyal na nga pag-aregluhan sa pamilya sa mga menor de edad kag sa bus company. Sa number 5, may 3 ka bulan na karon nga nag-operate balik ang Universal Robina Corporation Bais Distillery. Ini matapos nga nag-issue ang Pollution Adjudication Board o PAB sa ila sang temporary lifting order nga mag-operate sa 60 to 70% lamang para mabilin nga zero waste. Ang URC Bais Distillery sa Negros Oriental ang nagaproduce ang ethanol gikan sa molasses. Suno kay Department of Environment and Natural Resources Director Charlie Fabre sang December 28, 2025 pa nag-issue ang PAB sang amo nga temporary lifting order kag January 2026 na ini ginpatuman. Manugtapos na sini nga Marso ang 3 ka bulan nga ginhatag sa ila kag mag-request naman ang URC sang extension para sa amo nga temporary lifting order. Suno kay Fabre, sa 3 ka bulan nga pagpatuman sang 60 to 70% nga operation, minimal ang waste
nga na-produce. October 2025 sang ginsuspend ang operations ng URC matapos maula ang dako nga volume sang spent wash kasunod sang pagkaguba sang bahin sang containment lagoon. Ini ang nag-apekto hindi lamang sa bahin sang kadagatan sakop sang Tanyon Strait kundi pati na palangabuyan kag turismo sa lugar. Pending pa sa Prosecutor's Office ang bais ang reklamo batok sa URC nga pagsupak sa expanded NIPAS law. Nalakip sa reklamo ang pag-occupy nila nga wala sang PAMB clearance kag ang natuga nga pollution. Suno kay Fabre, ang lagoon nga gingamit ang sakop na sang protected area. Naghinyo sila sang clearance para diri kag sang natabo ang spillage, wala pa sila nahatagan sang clearance. So, inobserbahan ng 60 to 70% operation kung may ma-produce pa siyang waste. So far, in 3 months, very minimal yung waste. When did they resume? 3 months ago, sir? Binigyan siya ng PAB, Pollution Education Board, ng December 28 yata. So, in-implement ng January. So, by this end of month, mag-expire, and they are requesting for an extension of temporary lifting order. Sa number 4, nagpangabay si Bacolod City Mayor Greg Gasataya kay Bacolod City Police Office Director Colonel Eugene Rebadumia nga tagan sang dako nga pagtamod ang pagtapna sa mga petty crimes sa syudad, lakip na ang asud-asud nga kaso sang kawatay kag hold up. Suno kay Gasataya, kalabanan sa mga kaso nga napadangat sa kapulisan, may angot sa mga hold-up kag modus ang tigayon man nga ginaaksyonan sa BCPO. Kag kalabanan diri, resolved cases na. Dugang pa niya, nakahanda naman ang puwersa sa kapulisan para sa seguridad sang publiko sa Semana Santa. Tubtub sa Miyerkules na lang ang opisina sa Bacolod City Government Center. Apang ang iban nga mga opisina nga nagahatag sang essential services kaangay sang Bacolod Environment and Natural Resources Office, Disaster Risk Reduction and Management Office kag iban pa. Una na nga nagpahanumdum ang kapulisan sa publiko nga likawan ang pagdala sa mga malahalon nga bagay kung magwa sa balay bangod mainit ini sa mata sang mga kawatan. May 126 ka personnel naman ang ipahamtang ang BCPO sa mga terminal kag simbahan sa syudad sa tiun sang Semana Santa. Ini ang magluwas pa sa mga naka-on duty nga kapulisan. I already instructed ang atong city director pagtungkol niya to focus on petty crimes, to focus on continuous anti-drug campaign. No? And in fairness, sa Bacolod PNP, they have resolved most of these cases dali sa aton sa Bacolod because we do submit a regular report sa aton sa mga accomplishments sila everyday. Sa number 3, 12 pesos and 50 centavos ang saka sa diesel sa Martes. 2 pesos and 50 centavos naman sa gasolina. Sa announcements ng Uni-Oil, subong nga hapon, 12.50 ang isaka sa kada litro sang diesel sa buwas Martes, samtang 2 pesos kag 50 centimos naman ang saka sa gasoline. Sa announcement naman sang Sea Oil, 12.50 man kada litro ang saka sa diesel kag wala sang saka sa gasoline. Sa pangkabilugan nga average, nagalapak sa 11 tubtub 13 pesos ang isaka sa diesel. Sa lapi, tubtub 2.50 sa gasoline, kag 3 tubtub 5 ka pesos naman sa kerosene. Mangin malapit na sa 140 pesos ang litro sang diesel, kag malapit o kung masobra naman sa 100 pesos ang gasoline. Ini ikatlo na nga tuman kadako nga saka sa bili sang produkto petrolyo. Sa number 2, malapit sa 10,000 ka mga tricycle drivers sa Bacolod nag-apply
para sa ayuda. Nagdangat sa 9,610 ka mga tricycle drivers sa syudad sa Bacolod na nag-apply para sa ayuda sa Department of Social Welfare and Development sa idalom sang assistance to individuals in crisis situation nga programa sang gobyerno. Ginsiling ni Richelle Verde Prado Manga ang pamuno sa Bacolod City Department of Social Services and Development nga tanan nga aplikante ang mayara man sa driver's license nga amo ang ginapangayo sa DSWD agud mapamatud-an nga drivers gid man ang mga ini. Wala man sa may na disqualify sa pagpasa sang application suno kay Manga. Apang ang final nga listahan sa mga beneficiaries ang ginapaabot pa sa syudad nga mag-abot sini nga gabi o kun buwas sa aga. Sa karon yara pa sa validation process ang amo nga mga application agud masiguro nga wala may nagdoble nga mga pangalan. Ang ma-qualify sara makabaton sang 5,000 pesos bilang bulig sa ila kabudlayan. Sunod kay Mayor Greg Gasataya, ginapaabot nga masugudan sa April 8 ang paghatag sa amo nga mga ayuda kag magatapos naman ini sa April 11. Ginsiling man sa alkalde nga magahatag man ang syudad sang dugang pagid nga ayuda para sa mga public utility vehicle driver matapos ang paghatag sang ayuda gikan sa gobyerno nasyonal. Ang validated master list nga ipagwas ng DSWD ang manginbasehan man sang lokal nga panguluhan para sa dugang nga ayuda. May gina-prepare kami, no? But we'll di namon luyag, may mix balata ng tanan. Kay once i-mix klahon mo na mabudlay ang implementation kaya like ang ining DSWD nga 5,000 city magyapon ang ang facilitate sa payout, sang tawo, sang tanan. So once ara na ang list nga validated from DSWD, then this will also be the guide man sang city sa kung ano pagid nga assistance nga pwede man mahatag even sa transport sector. Kag sa number 1, 35 tub-tub 45 pesos ang kada litro nga presyo sang biodiesel o kunang sahi sang diesel halin sa usado nga mantika sa manok kag mga dunot nga utan. Ini ang ginabaligya sang isa ka kumpanya sa mga mangingisda kag mga mangunguma. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga mga nagatulo-tulo nga mantika sang manok samtang ginaluto sa rotisserie sang Chooks to Go ang ginabutang sa container. Ginakuha sang Green Solution nga kumpanya kag ginadala sa ilang nga planta kag gina-convert sa biodiesel. Ang ini nga branch ang sarang makaproduce ang 7 tub-tub 8 ka container sang mantika sang manok sa kada semana. Sang una, may ginabayaran pa sila para magkuha kag magdispose sini. Subong ang Green Solution na ang nagakuha sini kag ginabutang sa brewer. Ginabrew sang 3 ka oras, masunod nga ginapaydalom sa settling process para mangin biodiesel. It will take 3 hours ang brewing, then may ara sa ng settling na process nga through classification process, ma-separate na siya ang triglyceride kag mga linoleic acid to convert into biodiesel. Same man na siya gyapon sa biodiesel kung ano makita mo sa diesel nga particles. So amo na ang aton nga proseso until such time nga mag-settle siya, ma-separate ang biodiesel, then i-collect naton. Ang brewing machines, personal ang ginbakal ni Congressman Albi Benitez sang mayor pa siya sadto sang Bacolod. Wala labot sa mantika, sang gina-roast nga manok, ang usado nga mga mantika sa mga hotel, restaurants kag fast food, ang ginakolekta man sang Green Solution kag ginahimo man nga biodiesel. Ang ma-produce nga biodiesel ang ginabaligya sa mga mangunguma kag mangingisda sa presyo nga 35 tub-tub 45 pesos kada litro. Ini ang ginasimbog sa regular nga diesel. Nagamit na namon sa lakyan nga blending. Actually ang aton nga fuel nga ginabakal nyo may CME na siya. Coco metal ester, that's blended I think 44% na guro. So sa ibang nga lugar ga 50 na sila, ga 30, ga 35, kita na lang din ara pa below sa aton nga minimum nga 4% nga blending. Magluwa sa mantika, pati ang mga utan nga ginapilak sa mga merkado ang saraman mahimo nga biodiesel. Sa subong, sarang sila makaproduce ang 2,000 tub-tub 2,500 ka litro sang biodiesel sa kada adlaw.
Nakaagi na sad to gamit sang biodiesel ang mangingisda sang Barangay 1 nga si Wency Canales. Kag wala man siya sa may nangin problema diri. Kag kadako gani sa nakinot niya. Gani subo nga masobra na sa 120 pesos ang kada litro sang diesel. Dako ang pagpasalamat niya nga isa siya sa mga benepisyaryo nga makabaton sang biodiesel kay nasang aga sa isa ka programa. Diesel so kung 124, 125, kung ibaligya sa mo yung tag-shin lang, o kung lesser, di mas 35 per liter? Wow! Di dako nga bulig para sa amon eh. Ang problema naman na paano maka-avail. Pero kung interesado ka mo? Interesado kami ay siyempre. Suno kay Benitez, luyag niya nga butangan sang sining nga pasilidad ang kada barangay sa Bacolod para mabuligan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. So ang atong nga plano, no, matahog na gid ang anong prototype pa lang, matahog na gid ang malakat nato sa mga biodiesel. Imuot na ni sa livelihood program sa kada barangay. Sabihin na gid sa mga barangay nga may mga support na population ng mga communities. No? Kay kini nga bagay kapupling especially subong, pila na diesel subong? 125. Next week, ano na? Boss, masaka na boss. So hindi takabalo, base sa mga dasong nga simana, mga pilaban yung malaputan sa diesel. Dugang pa ni Benitez nga naghalin ng ini nga ideya nga mag-produce ang biodiesel sang masaksiyan niya sad bilang alkalde sa Bacolod ngang iban sa mga drainage sa syudad nagabara bangod sang mantika. Gani luyag niya nga mapangitaan paagi nga mapuslan pa ini. Para sa DNR Negros Island Region Director nga si Charlie Fabre, isa ini kadako nga bulig sa problema sa karon. Sabat ini sa problema sa mahal nga bilis ang produkto petrolyo, kag nalikawan pa ang pagbara sang mantika sa mga drainage. Ngayon, magkaintindihan yung community at saka yung fast food process, benefited pa yung community. Lalo na yung mga fishermen, yung mga machine nila is pwedeng Ini ang una nga biodiesel production sa NIR sunod sa iya, kagluyag naman kung tani nga masunod sa ibang paghid nga mga LGU. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, bagong kasal, nagkabayo na lang kay kamahal sang krudo kag gasolina. Madamo sang nalingaw sa video sang newlywed couple nga taga Barangay Santol sa Banwasang Binalbagan sa Negros Occidental nga nagsakay sa kabayo pakadto sa ilang nga reception. Mga tunga sa oras nga sila ang nagkabayo tubtob nga nakalapot sa ilang reception sa sitio Amilis kundi nagahulat ang ilang mga himata kag-agbian nga ang iban gikan sa Negros Oriental kag sa Tabok Isla sa Iloilo. Suno sa bride nga si Pearl Dency Balinas, Faburada, ang iya ginsakyan nga kabayo ang madugay na nila nga hinuptanan kag ginapanag-iyahan pa sang iya nga lolo na pinsaran nanday Pearl kag sang iya bana nga si Romel Sevilla Faburada nga magkabayo agud manginlain naman sa masami nga salakyan nga ginagamit bilang bridal car. Dugang pa nga sa subong nga panahon masyado kamahal sang gasolina kag krudo kung salakyan ang pagagamiton. Pagpanguma ang obra sang 23 anyos nga bride kag 24 anyos nga groom. Nagsugod ang ilang love stories sang sila ang magkit-anay sa kamutihan nanday Romel. Wala maghuna-una si Pearl kag Romel nga mangin viral ang ila video kag sila ang nalipay bangod na kahatag man ini sang entertainment sa iban nga tawo. Ilabi na sa sini nga tion nga may krisis sa gatong. So congratulations to the newlyweds kag mayara pagid sang message man sa aton. Gikan sa New Jersey, ginagreet gid ni Sir Norman ang iyang asawa nga si Joy Nofrada sang happy 30th wedding anniversary today gid March 30.
So, happy wedding anniversary to you both. Kau, of course, kitang nag-greet sa ato, nag-shoutout sa atong mga live viewers. Kay Misa Jocelyn Loquero, good afternoon, Digicast Negros, watching live from Hong Kong. Nelson Aurino Leonora, maing hapon Negros, hambal niya. Jessery Garucha Hevero, maing hapon ka Digicast Ma'am Barbara, kag sa tanan nga staff sang Digicast Negros. Please shout out kay Toto Dane. Hello, Toto Dane. Marietta Miniada, good afternoon, Digicast Negros. Stay safe always, everyone. And of course, kay Ma'am Emma Tolones, avid naman ni siya nga watcher from Barangay Punta Taytay. Kagamoyad to ang top 10 stories of the day, tub-tub buwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.